Kag sa number 1, supply sang ilimnon nga tubig isa sa mga problema sa mga barangay malapit sa Bulkan Kanlaon. Maulanon nga panahon ginapreparahan na. May report si Romeo Subaldo. Diri sa may highway sa barangay Biak na Bato sa Banwa sa La Castellana, may mga nagaidas nga water container sa igad sang dalan. Humalin sa naglupok ang Bulkan Kanlaon, ginakulbaan ang mga residente nga mag-inom sang tubig gikan sa water supply nga gikan sa tuburan sa tiilan sang bulkan. Si Lucina Impales, isa sa mga nagpila sa pagkakita nga may libre nga rasyon sang ilimnon nga tubig. Dako ini kuno nga bulig sang sa magbakal sang tag 20 pesos kada container para lang may ilimnon nga tubig. Kay dagmahadlo kami mag-inom bakay gabi. Kami tanan yung ay kami sa inom. Pwede kami kasipan, pwede kami kakalula. Pero ang ginainom namon mo ay kami kainom. Isang wala pa ni si Red Cross nag-abuti ni kamugwa ka tubig ilimnon. Gumakal ko ito. Yung container, tayo pila ka daw container? 20. Sunod sa kay Neil De Los Santos, Philippine Red Cross volunteer sa idalom sang water sanitation and hygiene, ginayo sila sang lokal nga panguluhan sang Banwa nga rasunan sang ilimnon nga tubig ang ini nga barangay. Ginatest anay kuno ang tubig kung pwede na mainom antes ginarasyon. Nakuha na mo sa deep well, pinapagi sa proseso, sa scan namon, pinapaging, tsak po proseso sa tubig, pinaklorination, tapos ginatest namon itong drinkable na. So pag drinkable na, muna na pag-distribute namon. Sa tao. Samtang, nagapanghanda na subong ang barangay Biak na Bato para sa maulanon nga panahon. Sunod sa kay punong barangay Joselito Martinez Jr., nag-ayo siya sa Municipal Engineering Office kung pwede na nga daan matinluan ang suba sa may sitio Tamborong. Ang sapa kung saan nag-awas ang lahar sa bulan sang Hunyo. Sunod sa iya, kung mangin maulanon gidman ang masunod nga mga inadlaw dala sang bagyo, mahawanan na nga daan ang sapa. Aton nga suba medyo naglihis na mo. Ang iyang na original nga area nga ginaagyan hindi na amo. So may possibility nga sa panimalay maditso ang lahar if ever magkusog ang ulan kag maglapaw ang lahar sa suba. So nitagid nga ibako nga ipahigad ta ang mga dagko nga bato nga sa tunga sa suba. Halos tanan nga mga tawo kag kasapatan sunod sa iya nakuha na gikan sa porsyon sa barangay nga may forced evacuation. Iya man ginakasubo nga may iban nga mga pumuluyo nga nagatrabaho sa iban nga probinsya kag nagpauli sa ila barangay para kung tani magbakasyon pero sa evacuation center na nagdiretso. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.